Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio mabakal sa mga butika sa Iloilo. Handa na nga magbiyahe ang mga drivers ng modernized jeepney sa Hunyo 12. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Romel Lustre Casabuena, Vice Chairman sang Aerostar One Transport MPC, ginkalipay sini nga mag-aumpisa na sila biyahe kag makaserbisyo sa mga Ilonggo. Ang isa ka modernized jeepney ang mayara sang 30-seater capacity, air condition kag maligwa nga modernized jeepney. Samtang magapatigayon sang duha ka adlaw nga libre sakay program ang Aerostar One Transport Multipurpose Cooperative padulong sa syudad sang Iloilo. Umpisa buwas nga adlaw, Hunyo 4 tubtob 5. Nag-imbitar man ini sa mga Ilonggo nga mag-avail sang libre sakay sa sulod sang duha ka adlaw bangod makabuli gid ini sa ilang nga trabaho. Ang ruta nga pag-agyana mo, halimbawa ling kami sa may Port of Lumangkas, maagi kami sa Bangga Abante, Saraga, Santa Barbara, kangangamon nga katapusan nga dito sa Gaisano Uton. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.